Sa Good Vibes, nakahibalo-bala kamo nga hindi basta-basta ang naagyan sa mga nagapangumas ang carrots antes nila mabaligya ini. Aton saksihan sa report ni Romeo Subaldo. Napuno sang utanan ang tiilan sa Bulkan Canlaon. Ang Canlaon City ang kilala nga fruit and vegetable basket sa Negros Oriental kag isa na diri sa ilang mga produkto ang carrots. Hindi man gali basta-basta ang inagyan sa mga mangungumas ang carrots antes makabaligya. Sa likod sang gwapa nga mga carrots ang malawig nga proseso. Ang ini nga mga lalaki sa una mga tulok masalaan mo nga nagabayli nga wala sang music. Daw nagahampang. Sa ginusisa, ang ginatasak nila nga sako, carrots ang unod. Ini ang pamaagi para makakas ang lunang sa mga carrots. Istorya sang isa sa mga mangunguma nga si Rando Temporada. Mas madasig ini nga proseso sang sa isa-isahon hugas. Kinahanglan mo lang sang suba o kun linaw. So, basta kung mag-carrots, kakananan mo gid suba. Oh. Atood. Pwede mo lang po sa pareha na hos, maghimo ka linaw ra ba? Obra-obra ka lang linaw. Tapak-tapak. tapak. Hindi li sa badunot. Hindi ba? Kung rabanos, hindi gina pwede nga imo lapakon. Kabuton. Kabuton. Budlay. Budlay. Lawig. Dawig kay trabaho ko. Gintestingan ko ang ilang ginahimo kag makapoy. Tunod tao, hindi mo tunod. Ay, pretito ka budlay. Budlay nung no? Sadya, abi mo do ka kita mo sa balaklan, taong-taong tsura niya, gumagwapa. Pero di pati ka budlay ni. Tinagyan niyo, pero ginabot no? Mga tunga sa oras nga lasak tubtub nga wala na sa may nagagwa nga lunang. Ang carrots ang hindi madunot pero ang iban nga utan, parehas na lamang sa rabanos, hindi pwede maparehos ini kay nagakadunot. Mo man hindi mo gasad sa carrots. Ay to repolyo kada bitong gasad. Kuna pa ako mong repolyo ko iyan. Buwan na hipotsiro. Ako na ako man na yung repolyo. Pitsay. Pitsay bakit? Ginaling nila pitsay. 3 ka bulan kag tunga antes ma-harvest ang carrots, hilamon kag bagyo ang pangontra. Adlaw-adlaw nga ginabalik-balikan sa mga mangunguma sa kabukiran tubtub nga ma-harvest na. Ipapanaog naman halin sa bukid kag dalon sa suba para mahugasan. Ang isa ka sako, 60 kilos nga carrots, ginapasan ini mano-mano. Iya ini ni Joseph Antolo. May 7 siya ka sako sang carrots, kagyara sa 25 tubtub 30 pesos ang baklanay. Sa 7 ka sako, makakuha siya sa may kapin sa 10,000 pesos. Kailangan mo na bunuhan. Oh, dayon. So 3 ka bulan kag tunga na kabantihan mo sa ilang muna na bunuhan, pag harvest mo ni budlay na. Kadua mo lang mabuno. Budlay po ni pagilamon. Ilang kapoy man. Pati ka gastoso ni. Isa kakaubos pa sa bagyo. Ang bagyo mo pag ina, may bagyo pa bagyuhan. 3 ka bulan kag tunga na maliwat para maka-harvest. Gani, lain naman nga utan ang ila pagid nga ginatanom. Suno sa ila, hindi basta-basta ang ginagyan sa mga mangunguma para lang makaproduce ang utan, pero bangod ini na ang ila kinaangdan, ginahimo na lang nila ang tanan para nagakalingaw man sila samtang ginahimo ang ilang pangadlaw-adlaw nga panggawi.